Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pizza size na, bulan sang Abril, tuig 2020. Sa pagtuluhan sa Katoliko, Lunes Santo Subong. Nagapasulod na kita, isa kasimana na nga pagdumdum naton, niblang ginatawag naton nga pagpuasa. Ang Semana Santa, ginasaulog ini sa halos bilog nga kalibutan. Ano ang mga balita kag mga isyo? Areho, tamdon ta ini. Nagligad nga semana, si House Speaker Alan Peter Cayetano nagpalayag, mga 200 ka mga mamalida nagdunar sa ila sweldo para awayon ang COVID-19. Si Presidente Rodrigo Duterte nagdunar sa isa ka bulan nga sweldo. Di ang Presidente nagasweldo nila pet 400,000 man ang bulan. Di mga senador 300-200,000 ang bulan. Dako milyon man ang matipon. Si Senador Vicente Soto ang Presidente sang Senado, nya may pilaman ka mga senador nga nagdonar sang ila sweldo. Ang iba nga ni sobra pa, pero wala lang ginapahibalo sa publiko. Pila ka mga local government unit nga mga opisyal, kanday Isko Moreno sa Manila, elected officials kag iban pa, nagdonar sa ila sweldo. Ang pila kadalagko nga mga kompanya naghatag donasyon sa gobyerno para pakigbatuan, awayon ang COVID-19. Isa ini kapag pakita sa mayong kabubuton kag kooperar sa gobyerno. Ang mga artista naton, mga individual nga naghatag sa ila bulig, ang iban wala magpakilala, padayon lang nagadulong sa pumuluyo sang mga kinahanglanon, bugas, dilatas, kag iban pa. Isa ka matutuod nga pag-isa, kag pagbuylog naton, kag pagkooperar sa gobyerno, agod tapnaon ining makamamatay, makahalalit, nga kagaw, makalalaton sa bilog nga kalibutan. Kanami pamatian. Apang kung kaisa nagakadisgusto kita, may pila ka mga personalidad sa social media nga nagapakamalaot ya. Nagapakamalaot sa gobyerno, nagapakamalaot sa pila ka mga opisyal nga gimbutang sa pwesto, nga kuno wala nagahimo sang ila obligasyon, wala nagabulig sa ila obligasyon. Ining pipilam lang kabilog ni, nang daw diskusdado bla siya kabuhi, nga imbes nga magbulig siya, hagad niya komentar, hagad niya balbal ang mga opisyal naton. Imbes kung tani nga magkooperar, hala, balbal wala kagtuo, masakit ini pamatian nga aman. Kita nga nagabulig bisan paano, wala mga ni kita naghambal ka nagapakilala da ka nagasugid, nga nagabulig kita bisan kilo-kilo lang nga bugas, masakit batyagon nga. Ini sila yang gabalbal, wala man gani binuligan, wala man na pagwa may 1 sentimo sila bulsa para malang magbulig. Sa ila bisan piyak balay nila. Hala, balbalas lang nga balbal. waswas lang nga waswas.
Ang ibang gilatan pa sang politika. Daw hindi ko kaintindi nga may mga tao nga subong sini nga luyag naton mag-isa, luyag naton nga magbuylog kita tanan, isahon tang puwersata para pakigawayan ang COVID-19, ang kagaw gay di makita. May mga tao pa ya nga ginagamit ang social media para pakamalauton ang ila pariho, para waswasan ang aton mga public officials nga kuno wala nagagiyo, ti ikaw nagiyo ka? Anong ginimo mo? Komentaryo ka lang nga komentaryo, may binuligan ka? Wala ka magaling na pagwa ni Miun sinimo sa bulsa mo? Wala ka magaling nagkanto sa piyak balay mo da? Namangkot kung may bugas ya? Sining karon pitipit nga kaimtangan, balbal ka lang nga balbal, nga wala ka man hinimuan. Kisa ini mga tao, naluoy ako ni sila mo. Ambot ko nga may mga tao nga sa subong tani, magbinuligay kita, mag-isa kita. May mga tao yung nga baliskad. Ang utok baliskad. Ang utok buli nila. Amo na ni nga dapat magbinuligay kita. Ang opisyal ay pamantay kag mangmalbal. Ti naluoy galing ko siya nga mga tao. No? Kulang-kulang spansin bla. Amo na ni nga dapat nga mag-isa kita magbinuligay. Ang ilaya mga lain-lain. Hala, ang makita lang nga diferensya, balbalon. Imbes ko tani nga magbulig sila. Pabalon ang atong gobyerno, may ari diyo. Nga may kulang hatag. May, hala, balbal nga balbal. Nga gani sila, wala man sag minuligan. Makahuluya klase mga tao ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Dire kita, tagtaganay sa mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program. Ang national government may ginhatag nga pundo, bilyon ini, ginpain gid ini, para sa siyudad sa Bacolod. Ini dako naman ni, damo naman ni nga kuskos balungos, damo naman nga mga isyo, ang mga tuhaw, may ara nga wala makabaton, may ara nga jutile ang mabaton, kabay pa nga hindi ini matabo liwat. Ano ang himuon naton? Koordinarge kita sa siyudad sa Bacolod paagi sa DSWD. Kung sa bagay, nagmando naman si Mayor Bing Leonardia sa mga barangay kapitan nga i-submit ang listahan, ang final nga listahan bala, sang beneficiaryo sang Social Amelioration Program. Para sigurado bala nga may listahan ka ginakaptan, agod nga istrikto mapatuman ang pagpanagtag sang Social Amelioration Assistant base sa guidelines ng DSWD. Para wala question ba na? Wala naman sang hala, komentaryo, wala kag tuo, nga si so-and-so, wala kabaton. Klarohon ta hindi tanan makabaton. Ang listahan lang nga i-submit sang mga barangay kapitan sa DSWD, amo lang ini. Amo ni siyang gin-identify bala sa tagsa ka barangay nga makabaton sang ayuda. Kag para klaro kapila suliton nga ang purpose beneficiaries nga may ara man separado nga financial assistance hindi ini cover sang Social Amelioration Program sang Department of Agriculture, Department of Labor and Employment, kag dapat ini sila mag-intindi. Nga ini sila mas dako pa gani ang batunon nila nimo sa ila sini nga mga ginabaton sa gobyerno. Separado niya ang bulig para sa ila. Hindi sila malakip sa Social Amelioration Program. May mga utod kita nga nagakinanglan kasi ni ang mga gamay lang sweldo, ang naigo sa COVID-19 nga wala gid gawion sa sulod sang puluyan. Dako-dako man na makabenepisyo Sobra man 103,000. O galing ti mga 600,000 ang aton kadamuon diri sa Bacolod. Ti mga sobra man 400,000 ang hindi makabaton. Ti mga pamilya nga may ara may sulusubra, hindi naman dapat nga magbaton, no? Ang
mga dalagko income, mga nag-start sa subdivision. Galing may mga reklamo mang Japon niya sa subdivision kami nag-start po, imol man kami, pigado man kami, depende na sa pagtuon sa mga barangay kapitan kag sumungman ang rekomendasyon sa DSWD nga mo ining ginaulat subong sa syudad sa Bacolod sa alkalde para wala na damo bala sang hala komentaryo naman nga si amuni wala kabaton nga si amuni ginpasulabi lang ang iya paryente kabay pa nga hindi matabo ini nga ang ginatarget nga mga sobra 100,000 ka mga benepisyaryo makalabot kit ang ngalan nga ginpasar nga ginsubmit sa syudad sa Bacolod sang DSWD amo ni siya ang makabaton gid sang benepisyo nga ihatag sa aton gobyerno. Agod nga wala na sang kun ano pa nga reklamo, wala komentaryo, wala kagtuo nga si amuni wala kabaton. Klarohon naton ang tanan hindi makabaton. Sa listahan lang ginpili ang pinakaimol sa pinakaimol pinakagamay income kag iba naton nga mga senior citizen kag iban pa. Ti may mga senior citizen may nga bilyonaryo mo tagiya sa mga mall ba na. Ti mga senior citizen naman na. Ti tagaano pa na ka bilyonaryo na. Kag bilyonaryo mo na siling ko ginapili. Kag sini nga kahigayunan kay kwarta nimo mainit ang kwarta tag 600 o kon 6,000 Abril 6,000 sa bulan sang Mayo. Ti 6,000 is 6,000 dako naman ini nga hala was kung hindi mapanagtag husto sa mga benepisyaryo. Suliton ka lang, hindi tanan makabaton. To be exact, 103,658 ang makabaton. Kag ini, depende sa pagpili sa barangay kapitan kay sumiter sa DSWD. Amo ni ginapangita ni Mayor Bing Leonardia, final nga listahan para wala na komentaryo, wala kagtuo. Pakalain diri, pakalain dito. Kung sa bagay, ang aton mga utod nga low income kag wala trabaho kag igo sa COVID-19 kinahanglan gyud nila ang ayuda. Lain gyud man sitwasyon mo mga driver naton pitsarabla wala biyahe sos mga sidewalk vendor naton nga hindi makabaligya sus maluoy ka. Kinahanglan nga makalabot ini nga bulig sa ila mas kinahanglan nila ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ari ho, dilibatihan ini. Depende ini kung magsugot ang Departamento sang Edukasyon, ang aton sini mga manunudlo, ang CHED naton, Commission on Higher Education, nga aman. May isa karon kag ginaduso, inibala si Congresswoman Jocelyn Tulfo nga ni, nga gluyag ya ipaisol ang klase sa masunod nga tuig sa bulan sang Agosto o kon Setyembre. Ti ini silingko, depende pa ni sa Department of Education kag Commission on Higher Education. Nagadepende na sila kung matun-an nila mas temprano. Nga aman. Do may rason ng kisamo. Kay ang mga eskulahan subong, ti ginahimo ini siya nga mga inabutakan pundo, mga relief distribution center, temporaryo nga mga community, quarantine facility, kagiban pa. Ginagamit aton eskwelahan kita wala klase mo, untat anay temporaryong klase bangod sang COVID-19. Ti may ara subong nga proposal pa man lang nga ipaisol ang klase sa masunod nga tuig sa bulan sang Agosto o kon Setyembre. Titunan pa ini sa Department of Health, tinunan sa Commission on Education, kag natural palabot ini sa pumuluyo sa mga ginikanan kag estudyante kung amenable sila kung gusto nila. Nga sunod nga tuig ang pagbukas klase sa Agosto na o kon Setyembre. Depende niya sa pagtuon naton kung bala maayo ini nga proposal. Kaya kung maayo ini, posibilidad nga pasugtan ini kung matun-an maayo sang Departamento sang Edukasyon kag Commission on Higher Education. So ipilak naman ini sa mga pumuluyo, sa mga ginikanan kag estudyante. Ano sa pamatyag nyo? Pwede? Mas maayo nga abrihan tang klase next year, Agosto kon Setyembre. Mabatian tani ang masunod nga resulta sini sa masunod nga mga inadlaw pagkatapos matunan sang Departamento sa Edukasyon kag Commission on Higher Education. Plus ang komento, opinyon sang aton mamalida kag subungman sang pumuluyo kag mga estudyante. Mayo man niya, ipilaktanay sa pumuluyo, ipilaktanay sa Department of Education, ipilaktanay sa Commission on Higher Education antes kita final sining desisyon sa paisol naman pagbukas ang klase sa masunod nga tuig. Action Radio Philippine Standard Time las 6:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over... Aga pa siyang banwa,
Tiyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sa bisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Time lasay 59 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon